Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Ensansa Ultramarine for Men. Iyan siya ni Givenchy. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag ano ni siya klase nga hamot. Bali, sa ngalan pa lang, ultramarine, abot mo na siya nga ara ka sa tupad sang dagat kung simutan ka. Pandagat gid siya. Ang angay nga temperatura para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Angay gid sa init nga panahon. Kay ti amo na siya daan kung dagat nga hamot, panginit gina siya. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have blackcurrant, watermelon, bergamot, kag galbanum. Ang blackcurrant kahatag siya nga dulom nga pagkatamis. Kag ang watermelon, amo na siya ang pagpangdagat get nga hamot, no? Amo na daan ang watermelon nga hamot kasatupad sang dagat. Kag for the mid, we have iris, magnolia, mint, carnation, cardamom, lily of the valley, kag sage. Ang iris kahatag siya nga pagkapulbos nga hamot, tapos may cardamom siya nga masimutan mo nga pagka-spicy, no? Kag may sage siya nga gahatag sing iya nga pagka-berde nga hamot. Kag for the base, we have tobacco, vetiver, kag cedar. Ang tobacco gahatag siya nga pagkatamis nga pagkasophistikado nga hamot. Kag may vetiver siya, kuskus, para may pagkahilamon man siya. Ini nga pahamot, angay gid kung ano klase nga okasyon, bahala ka, basta sa mainit nga tiyempo. Kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!